Sa Bacolod City naman, kapulisan may natumod na nga mga sospek sa pagpangawat kaginapatihan pagpanghimulo sa isa ka misis sa barangay Villamonte. Samtang isa ka visually impaired nga masahisa nga gireklamo sa pagpanghimulos man nagpangayo sang pasaylo sa biktima. Yaring balita nga aton gintutukan. Pagi sa CCTV footage, natubod na sa kapulisan ang tatlo kalalaki sa video nga ginapahayag ng awat sa balay sa isa ka aesthetic center attendant. Sa barangay Villamonte, isa sa ilan nagsulod sa balay sa biktima nga ginapahayag naghimulos pa sa biktima. May ara na talid, kag may ara man pa possible suspects, ato na lang gina-investigahan gid sa maayo para sigurado gid ang aton pag-identify sa mga suspects. Sa liwat nga pagpakikistorya sa GMA Regional TV sa biktima nga si Alias Lynn, ginakabalakan sini nga posible magbunga ang pagpanghimulos sa iya sa makaduha ka beses. Madakpan naging sila sa kakapoy, naging kayo. Udlay nga daan. Ginahikot ng kaso nga ipaagi sa regular filing agud madakpan ang mga suspect. Kung sadto nakaposas lang sa pulungkuan ang blind mature nga si Alias Rito. Karon ginlupot na ini sa karsel matapos sa pasaka ang kasong rape patok sa iya. Ati kaya sana sa ka-prerequisite para mahambal ang rape, ang pagsulod sa any object sa genitals or sa private parts sang isa ka tao. Yes, gin baton man to sang judge sang piskal ta nga rape gid. Liwat nga nagpangayo sa pasaylo sa iya kliyente si Alias Lito. Wani nga tagaan ko na tanim ang pasensya lang sa akin. Panawagan karon sa kapulisan sa mga residente nga magdoble halong ilabi na sa mga ginapasulod sa balay. Upod, Kirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.